Barko nga padulong sa Iloilo nagsadsad sa Madridejos, Cebu. Masobra 200 ka mga pasahero na rescue. Ini ang gitutukan ni John Sala. Maayo man ang paglayag sang barko sa unang halos 2 ka oras sini nga pagbiyahe gikan Cebu padulong sa Iloilo Domingo sang gabi. Apang sang yara na ini sa kadagatan sakop sa barangay Kaungkod, Madridejos, Cebu, hinali lang ini nga nagsadsad. Sakay sa nasambit nga barkong 239 tanan ka mga pasahero nga lunsay taga Western Visayas. Isa diri ang college student kasi Angel. Smooth sailing siya hasta nga do 9 p.m. nag-ulan. So wala na namon mind since smooth sailing. By 2 a.m. daw, sabi sa amin, nag-stop yung barko. Pagising namin, doon lang namin nalaman na nag-aberya po. Suno sa PCG Cebu, may ginlikawan ang barko. Rason nga wala sinimakitaan nga manubo na gali ang level sang tubig. Sabi ng captain, meron silang iniwasan ng mga fish cages. So siguro, yung pag-divert niya, pag-alter niya ng course niya is hindi niya agad naibalik, hindi niya napansin na doon pala sa side niya is medyo mababaw na kasi low tide that time eh. Gilayon man niya ginrescue ang mga pasahero kag gintatap sang LGU sang Madridejos. Ginatagan man sila sang maistaran kag pagkaon samtang nagahulat sang rescue boat nga magadulong sa ila pauli. Wala man sang may napilasan sa mga pasahero. Sa karon pauli na sa syudad sang Iloilo mga pasahero sang nasambit nga barko. Bangod sa insidente ginsuspender sang Marina 7 ang passenger ship safety certificate sang barko. John Sala, One Western Visayas.